Mga kapuso, campsite kag palahuwayan sa mga nabukid nga bahin sa Igbaras, Iloilo, perfect sa mga luyag magpaliwaliwa. Relax kag reflect sa kabuhi. Banwa sang Igbaras, Lagawan, tao po kay John Sala. Dayhag, isa ka kinaray ang tinaga nga ambot silingon, makitaan mo gid. Gani diri sa Dayhag Overlooking Campsite sa Barangay Igkabugaw, Igbaras, Iloilo. Makakita ka gid sa katahom. Background mo ang matahom nga kabukiran sang igmatindog, taripis, kag napula. Pwede mag-overnight sa lugar dalang camping materials. Pwede man sa ilang mga piramid. Apang ang lugar ang masami palahuwayan o kung lugar sa diin ginabilin sa mga hikers, ang ilang mga gamit antes magtaklad sa mga bukid. Diri dyan sa Barangay Kabugaw, nakita agad naman no, sa view pa lang, kag sa ang experience mo magkadto diri, no, may potential gid. And right now, we are very happy nga damo gid ang nagakadto diri, damo ang nagakontak sa amon nga gusto gid na bisitahon ang Dayhag. Para mamintinar ang katinlo, ginapatuman ang Claygo o kung clean as you go sa lugar. Ang ginatawag na leave no tracer, wala sing bilin nga basura, wala sing kung ano-ano, bawal manapas, bawal magkuha sa mga faurain pauna. Si Maria Catherina, nga isa ka hiker, hindi lang palahuwayan ang pagkabig sa Dayhag, bangod sa katahom sa lugar. Ang view is 360 degrees, may makita kang bukid, may ari nga part nga makita mo ang baybay. Gani ano pang ginahulat nyo mga kapuso? Gusto nyo balasang tion para ma-regenerate, invigorate, kag mag-recharge matapos ang busy week sa mga responsibilidad? Lagaw ta sa Dayhag. Agud makitaan mo man ang katahom sang aton palibot. Upod kay Hans Desierto, John Sala. 1 Western Visayas.